Ang Biblia nga mo ang pulong sa Ginoo, isa ka kahoy nga nagahatag sang bulahanon nga bunga halin sa iya nga mga sanga. Ang pagtuong subong, simanal na pagtalakay, pagtuon o kung pag-review sa natong leksyon sa eskwela sa Batika. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department. Sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung Hiligaynon nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako naman si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host sa sining aton programa, ang Pagtuon Subong. Kagyari ang aton duwa ka mga resource persons nga sa ila ka sakoon mga kauturan, naghatag sila panahon upod sa aton. Pirmi na ninyo sila makita and you have enjoyed together learning from them mga kauturan sa likod ng mga panahon. Ang ako nuna pakilala sa inyo si Ma'am Early Grace Rosarial Octavio, isa sa aton nga mga professors sa School of Accountancy and Business. Isa siya ka CPA mga kauturan, kag ang iya ginahandle is the accountancy program sa sina nga department. Yes, ma'am. Mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw sa aton mga tagpalamati, aton mga kauturan, nga handa naman sa liwat sa pagtuon sang aton nga leksyon. Yes, and that's it. Everybody is ready. Ikaduha mga kauturan, nami man isa siya sa pinakamanami naton nga magasaysay sa aton leksyon. Siya ang aton nga senior church pastor diri mga kauturan sa aton simbahan diri sa CPAC. Isa man siya sa aton mga professor sa School of Theology. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, may adlaw sa inyo. May adlaw, Pastor, alamang may adlaw sa aton mga kauturan, mga kabiyanan nga nagapadayon sa pagsunod sa inyong programa. Kabayang Ginoo magagiya sa aton sa pagpulid sa iyang mga pulo. Yes, and that's correct. Giyahan gikita mga kauturan. Ari na kita, Ma'am Early, Pastor Delbert, sa Lection 5, Lection 5, para sa Abril 25, tubtob, Mayo 2. How to study the Bible. Paano natin tunan ang Biblia? Kapang makauturan sa hindi pa, aragyapon kita sa Key 5 News FM, kada alas 8 sang gabi, media, sang gabi tubtob, alas 9, mga kauturan, Biyernes. Mabatian ini sa tanan nga mga Ilonggo, nga mga stasyunan sa Key 5 News FM. Aton niduko ang aton mga ulo. Sa siningation, ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Diyos. Bendisyon ni, pakamayo ang ini nga pagtuon, ginatugyan namon sa imo ini Ginoo, labi na gid sa pagupod sa balaan nga Espiritu. Nga amon mahangpan, kag amon maintindihan ini nga pagtuon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Early, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto, makita siya sa Isaiah, Kapitulo 55, versikulo 11, ini nagasiling, manginsubong sini ang akon pulong nga nagagawa sa akon baba. Hindi magbalik ini sa akon sa wala sing pulos, kundi matigayon ini sang akon nahamutan. Kag magauswag ini sa butang nga akon ginpadalan sini. Amen. Kanami sa aton nga teksto makauturan ng pulong. Pastor Delbert, ang pulong sa Ginoo. Amen. Yes. The Bible is a book far excellent. Wow. Wala sang makatupong. Ang iban nga libro
daw kugon lang ang nagadala, dugay madula na. Katulad sang libro ni Rick Warren, The Divine Purpose Life. Yes, ikaw may copy, ako may copy. Si Ma'am Early, most likely may copy man. We enjoy the book. But now, wala na. Agi lang ang iyang ang iyang daba-daba. But the Bible sends, even until now, is read by millions of people throughout the world. Yes. Pastor, ano nga ito nga madakpan sa sininga simana? So sininga semana pastor aton matunan na ang pulong sa Ginoo nga kon ini siya aton pag mga praktikal nga pamaagi. Yes. Kung paano naton mapadayon ang pagkuha sa matahom gikan sa sini kag ini magliton sa aton sa isa man ka matahom nga tinuod sa tubangan sa Ginoo. Yes. In the perspective of accountancy, CPA ika, ano yan ang Bible? Do you have some ideas? Sa amon pastor, no, pareho lang man sa aton. Pero like, we consider the Bible as a very important book. Hambal ko gani sa akong mga estudyante, syempre dapat master ron tagid ang accountancy. But far more than that, I believe ang Bible gid ang pinakauna tatagaan sing pion sa aton nga pangabuhi. Madugang ko diri sa ating introduction, pastor, no? Kanami, gid diri pagbasa, kusang first sentence, mga kauturan, sa introduction sa ating nga lesson, hambal diri na dumduman ninyo bala ang una nga tion, nga nakabaton kamo sang inyo nga Bible. Most probably, nalipay, gid kita, pastor. Ako sa una nga dumduman ko, kamahal gid sang Bible, hindi kami ka-afford. So, ang Bible lang nga may ara ko, inang damol-damol nga Gideon's International na Bible, pastor. New Testament lang na, abi ko gid, ang muna na ang bilog nga Bible. So, ginbasa ko gid sa mga kauturan. No? Until such time, pagka-college ko, nakabato na naman ko, Pastor, Bible. Naubos ko gid basa. Pero hamba ko sa mga estudyante ko, as I am sharing this experience, nga asubong nga may ara na ko sang Bible, damo na Bible, tag-duwaon, tag-tatlo, duwala na ko chimpo. Yes. Magbasa sang Bible. Sa una to nga do kakarampot ang Bible, pero tigid ang basahita. So, kana mga kauturan sa aton nga lesson sa sininga simana, kaya ba ni Pastor Delbert, we will learn practical ways kung paano liwat ma-reignite ang aton nga desire sa pagbasa sa Biblia. Yeah. Hindi lang ma-reignite, mapukaw liwat, kundi kung paano man kita mag-enjoy pagbasa. In practical way, how we will be able to learn and to read and to study the Bible. Yes. Pastor, time. Ano ang sa aton Sunday, ang tinion, ano niya ang gibuot siningon sinidri sa atong leksyon? Ang panahon, Pastor, no? Kung wala ta sa panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, hindi tagid siya Yes. not only time for, I mean, you need to read the letters, or I mean, sang ginsulat, sang mensahe sang Ginoo sa aton. And para sa akon, sa paghatag sa tinion sa Ginoo, is also one way, isa man kapamaagi nga mamintinar nato atong relasyon sa iya. Yes. Kaya kung kaisa, we do have families, di ba? Pero kung kaisa daw close pa ta sa tupad balay naton, kaysa sa mga parinti naton nga layo sa aton. Why? Because kung kaisa may damo ta nga common time upod sa ila, kaysa sa mga relatives naton away. So in such a way nga tagaan naton time ang Ginoo kay kung kaisa sa kasako naton, Pastor, kay sa mga paghimudos naton sa mga pang-adlaw-adlaw naton nga pagkinahanglan. Kung kaisa ang mga butang o malagi sa sining kalibutan, amo ang aton prioridad labaw sa Ginoo sang sining nga mga butang. Yes. So, kanami, Pastor, no, ang sangligan nga si mana ang rule sang Biblia sa aton rabida, ang papel sang Biblia sa aton nga kabuhi. Yeah, karon niya, paano kita mag-enjoy? Yes, ma'am. Sugpunan ko to, Pastor, ang kay Pastor Delbert, no? Hambal niya, mas damo pa ko na gina-spend time ta sa atong balay kay sa atong pamilya. May nadumduman ko, Pastor, ang hambal dito, love is spelled as T-I-M-E. Time. So kung palangga mo kung ng isa ka butang, isa ka tawo, you will spend time. Yes. So, tsakto, ganun mo, Pastor, no? Galing, Pastor, sa aton sa mga kalibutan, do ka tigid ka sa kusako, Pastor Delbert. No nga, do ka sa kusako, gid sa aton, nga do hindi nang gid ta, makaspend time sa aton Ginoo. We know the drill, halin sang gamay ta. Read your Bible and pray every day, and you will grow
grow and grow. But it seems so hard to do. So, Pastor, ano nga mga practical ay ng aton nga Yeah. pwede mahimo sinino? Ang ma-share ko lang mga kauturan is we should plan ahead. And ang planning, Pastor, it doesn't happen nga subong na dayon. Kung pareho kita, di ba, kung ano ang activities ta for tomorrow, we plan it the day before or the night before. So, mga kauturan, pwede gid nga himuon naton, isulat daan naton sa gabi ang aton nga mga plano, and then we will set the alarm. Kay time man din aton Yeah. yung ginastoryan, Pastor, para makabugtaw kita, magpa-alarm kita. Also, ang hambal diri sang aton lesson, no, ask God to place a desire in your heart. Yeah. Kasi syempre naanan kita nga pagkabugtaw, ano na tong update man. Wala Basta na, may chat sa akon work, may emergency. So, pangamayuan, tagit sa Ginoo pabugtaw, waman ko buwas sa amo ni nga oras. Kag Ginoo buligi man ako nga mangin mas desirous sa imo nga word. Also hambal diri kuno, Pastor, surrender your time with God. Yeah. Kay kung kita lang pirmi lang niya kulang. Bueno. Pirmi lang niya hindi kaigo. Kag ang last diri hamba sa aton lesson, Pastor, spend time with God even when you may not feel like it. Meaning consistency, Yeah. Pastor. Bisan hindi ka na namian, may ara gina chimpo, Pastor, na udok kapoy. Kapoy. Oo. No. Pero padayon lang mga kauturan. Ma-develop lang ini siya sa aton. Yeah. Actually, ang una naman ang problema. Once you have the habit already, isa sa ako nakita di Pastor from early is the word intentional. Sa atong napagbasa sa Biblia, kinahanglan intentional gid. Will kwan gid bala inang ano gid nga hungod gid nga hungod sa buot. Okay. That's it. If we have time with other things, spend quality time. The word quality is always there. Hindi lang kay time, but quality time. Quality time. Yeah. Ang aton mga pamilya naton, hindi lang kay time, but quality time with them. Inablang hindi ginila malipatan. Inang bisan gamay lang nga tinion once it is quality. Even though how long the time might be. Pero kung wala ara lamang kamo na, sige lamang kamo nag-gesturan, ay kamo binagay pa sa cellphone, chat pa ninyong aral lang sa tupad mo. That's not a quality time. And so, at least when we spend time with God, it must be quality. Intentional. Kagti tunuyuan gini mo. And then, one day, you will enjoy reading. It's just a starting. Ang start lang ang problema. A time, a place naman. Yes, balik ko si Ma'am Marley. Ano ang place? Why it is important? Time and then ang place. I believe, Pastor, ang lugar may ara gina nga epekto sa aton, no? Yes. Kung ano ka epektibo ang aton nga pagtuon. Diri may ara diri verse nga gin-share sa aton lesson, Mark 1:35. Kung aton inibasahon, Pastor Hambal, diri, long before the sun came up, Yeah. he removed himself to a solitary place of quiet so he could be with his Father. So may specific time, may specific nga place. Ang mga scholars, Bible scholars, ta kuno, Pastor, nagapati sila nga ini nga time nga ginamin sa dream, Mark 1:35. It is in the first watch. Meaning it's between 3 to 4 a.m. Gabugtaw na ang aton nga pinalangga nga si Jesus Christ. Kag nagapangamuyo sa specific nga place, malinong nga place. Amo lang nagaling ang budlay sa aton naman, Pastor, subong no kay nang din kita ni mangita sang sini nga place, kung sa katreta matulugan man ta, kung sa sala ta makit-an ta man ang mga hilimuson, hindi na ta makaubra gid. Pero naghambalang Ginoo nga ma-set gid ta sang specific place. Yeah. And every day dira gid ta makadto sa sina, Pastor, bisan sa aton lang nga closet, amo na, di ba, quiet place, bisan sa aton nga kwarto sa kilid sang aton nga katri, nami gid pareho sa pagkadto tabala sa simbahan kada Sabado. May ara gid a specific meeting place with God. Yeah. Before na ako natag Pastor Sam, kanami gid bala. Mayara kita program sa church, Back to the Altar. Kanami gid yakod manghimo kita altar sa aton balay. Not necessarily nga mabutang gid kita bato o kung mabutang gid kita sang lamisa nga imong altar, no. At least there is a specific place nga kung ikaw gapungko dira, okay, ang mga suggestion gani
tubang ka sa bintana, may hangin, o kung sa imo beranda, o kung sa imo nga nga balkon, o kung sa lugar nga where you will not be disturbed so much. Kag ti mabalaan sa imong pamilya, labi na sa imong mga bata nga ara ka dira. So of course, hindi sila magdisturbo sa imo because you have a specific place where you meet God by reading, prayer, and some other things. Yes, Pastor. That's wonderful, Pastor, na sa imo mention nga altar. Perhaps time nga ginhatag nato sa Ginoo is also our altar. Yes. Sa tubangan sa Ginoo in which we can appreciate the beauty of the Scripture and the beauty of the character of God. Dira amo na siya ang mga butang aton tan-awon kay kung kaisa if we cannot appreciate the beauty of the Scripture and if we cannot appreciate hindi nato ma-appreciate ang katahuman sang kinaiya kag batasan sang Ginoo or the character of God, then kung kaisa daw wala tagana nga susihon siya. Pero kung nabalaan naton ang katahum sini sa aton mismo sa pagalingon, hindi ta hindi ta maguntat, and then at the same time gusto ta ni ipakigbahin at that effect. And sa balay, I have my personal challenges as a pastor. Pero si Mrs., though we have family worship, si Mrs. ang iyaya is before siya matulog, may devotional na siya nga iya, may reading na siya. Ako, once nga ara na ko gani sa ako nga study table, so then they will recognize me nga, okay, so he is up to something. So, and then dira nila ma-recognize. Pero may mga places man ko, Pastor, not all times nga ara lang ko da sa study table. I don't ako may isa ko ka klase sang tao nga daw gusto ko kisa ara ko sa nature. Gusto kung at times I have tried nga basahon ang Biblia sa silak lang sa bulan. Sometimes ara man ko sa garden, or at times I have several places akong kabuhi nga ginabisitahan ko nga didto ko nagapakigdumog sa Ginoo. Sinamensyona mo, Ma'am Early, si Jesus. Sa wala pa yung magpamanagbanag yan. Ato na siya, spend na siya sa gwa. Yan nga, hindi sa madisturbo. We cannot perhaps do exactly the same. But at least, kami bilang mga senior, Ma'am Early, Pastor, alas 3 siya, kamatan na kami. Bisan anoon pa ni mo nga hurago. By 3 or 2, or sometimes 3:30, ang 4 gani late na mamatagid ko. Na budlay magbalik magtulog. Yes. So that's why amo na spend mo time sa damo sa mga wali ko nga nahimo at that time. So madumduman mo ang mga fresh ka nga mga panahon. So not necessarily hindi pa man kamo senior, but at least ng punto dira nga there must be a quality time spent with God. Ma'am Early, do you have some more? Yes, Pastor, I support what you said, no. Base sa science, ang pinaka-epektibo kung no time nga magtuon, nga makafocus gid ang imong paminsaron, amo na ang 4 to 7 a.m. So nami kag wala pa na distractions, Pastor, hindi pa bugtaw imong tupad balay, hindi pa kayo gahod gid. So amo na siya kag isugpunan ko lang no ang ini nga verse sa Mark 1:35. Tungod sa practice ni sang Ginoo. Yes. Ang sunod nga verses, anong nahimo niya, Pastor, he was able to cast out demons. There is power because he spent time with the Word of God, with God. As what I've said, Pastor Delbert, Ma'am Early, ang pagsugod lang ang problema. Once makasugod ka, with the intention, bala nga, bahala na. Kami ni Mang Tomado, dugay na kami nag-menu, pero only few or 5 or 10 years ago, nga we read the Bible as a couple. And then we enjoyed it. Tapos na namon, we started another one. Kaya katatlo na ni subong na we are reading that as a couple. Ang kwan lang na is, kwan lang gid, ang intention mo lang gid, ang pagtuyo mo lang gid. And once you are glow with it, natapik ka na, na-paste ka na, dira, sina nga desire. Kung isa daw hindi mo gani, untatonte, alang-alang mo di, untaton, kaya mantika pa, mahimos pa, ma-worship pa, malakat pa sa opisina. And that's the point. It is just a matter of how to start. Deep Bible study, Pastor. Ano ang buot silingon diri?
Dari pastor no sa nasaling ko nakagina mahatag siya sa ato practical nga pamaagi sa pagtuon sa palaan kasulatan. Una-una gid diri kung nagabasa ta sa Biblia is prayer. Yep. Prayer. We are reading a lot of books. There is a college damo sa ginabasa nga mga libro for PhD or for degree purposes, but we do not we pray for kung may exam na or kinahanglan nato sa guidance ng Ginoo. But the Bible is far different because ang balaan nga espiritu ang magagiya sa aton sa paghangop kung ano ang kahulugan. Yep. And in such a way we acknowledge aton ginahangop kag aton ginatratar ang Biblia bilang balaan nga pulong sa Ginoo. The authors are inspired. Ang mga tinaga kag ang mga dinalan gingamit sa balaan nga espiritu sa pagpahayag sang iyang mensahe sa Ginoo. So prayer is very important. Another thing is that when we pray, we acknowledge that the Holy Spirit is guiding us. Ang balaan nga espiritu among nagagiya sa aton sa pagtuon sini. But not only there, Pastor. There are two practical ways nga ang aton natun-an mapabilin sa aton. Isa yung suggestion is sulaton. Sulaton. That is the difference between the study and reading lang. So, dapat isulaton siya nimo. So, in such a way, kung kaisa maghimo ka tuod sang wali, or else, may mga bago ka nga na impression from the text by itself. So, kung may kinahanglan ka, kung di na to gani man, balikon mo to siya, aran sa daan. So, iplastar mo na lang siya. Another way is sharing. As a pastor ako gamay ko, sa halin pa sa batanon ko, mas na-encourage ko magtuon sa pulong sa Ginoo to resolve it because I have to share it. So dito ko na baid sa pulong sa Ginoo kay kinahanglan may i-share. Kaya at least may dumay bunga. Kung mag-share ka, dumay bunga ang imong pagtuon. Yes, Ma'am Merly. Yes, I agree with what Pastor said. Ang nami sa Bible, Pastor, you don't need to be a scholar to understand it. To understand. Bisan simple lang tanga tawo, may inspiranta, tananta, through the Holy Spirit, makaintindi sa sininga Bible. Kaya mo man na ang ginatinguhaan namon practice sa balay, Pastor, no? When we read the Bible, we supplement it with the spirit of prophecy. Kaya para mas mahangpan mo pagidbala ang istorya sina, ginatinguhaan namon nga isulat, kag the Bible or kung anong mabasa mo, is too precious not to share it. So, hindi mo gid niya mapunggan. Pariyo bala ko nakakita ka treasure. Hindi mo gid niya mapunggan. Hindi panugid. Nga nakakita ko bulawan. Maayo ni. I-applikar ta ni. So, amo ni siya ang benefits, Pastor, sang deep Bible study. Ang isa pa gid bala, ang mga maayo nga butang, hindi ka makapugong hindi mo Bible. Hindi mo makuha ang kamaturan. Hindi mo makuha ang tidings, ang good tidings. Ang mga buklad, mag-share, magpakilala ka, mag-ano ka. Ang isa man ako nakita diri, Pastor, ang Biblia, espirituanon. Spiritual. Di kinanglan nga ang kita nga magbasa, we should tune our minds on spiritual things. Hindi pwede nga magbasa kag tanaw TV o kung nagtanaw ka cellphone gabasa sa Biblia, it will not, hindi na sila magdungan. Kinanglan you neglect everything and focus. Even just a short time, even just 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, okay? Provided nga i-tune mo, i-dial mo ang imo nga frequency sa, was what you have mentioned, Pastor. They were written by men who were guided, possessed by the Holy Spirit. Thus, hindi gid mag-enjoy ang tao basta wala ng Espiritu. Hindi ka insindi ang tao magbasa sa Biblia. Nataka ng tao because wala na dial ang iyang hunahuna sa Espiritu ng butang. But when you start praying and spend time with God, intentional, you will enjoy, you will understand. You don't need to be a scholar. You don't need to be a PhD. Whereas yes, accountancy, you need to have a big degree.
ang mga chemistry, ang mga biology, magkuha ka doktor, you need to be educated. But in the Bible, grade 1, section 11, that's the uniqueness of the Bible. Yes. Nga it is for everyone. Scholars, doctors, ordinary people study the same and they enjoy the same. Yes, double blessing. Why double blessing, Pastor? May mga metodo nga gin-mention diri Pastor no nanungod sa pagtuon sa balaan kasulatan as you had been mentioned nga wala sa sapayan. Perhaps gani I can witness sa mga kauturan naton nga hindi kabalo magbasa ya. Yes. Pero naningwa nakabalo sila ng basa kay naningwa sila nga mabasa Mabasa. nila. I can mention at least 2 or 3 nga mga kauturan naton. So una diri nga method Pastor pwede nato himon is verse by verse na. So Yeah. bersikulo pa kadto sa bersikulo and then I started with that. Oh. And then pwede naman kita maka chapter study, isa ka chapter imo basahon sa isa ka tion kag imo basahon or we have theme study. Kung anong tema, anong topiko halin diri all the way through Revelation, then you can have that. So kita Pastor ako kita may mga degree kita ya sa Bible in which I can appreciate so much ang beauty sa literatura nga aton ginatun-an tungod sini nga mga disiplina. So we can have parallelism, we can have word study or book study nga aton mahangpan. So ini siya naging double blessing siya. Ini tungod kay kung kita nagabasa kag nagatuon, kita mismo ma-strengthen. Yes, and that's correct. Pastor, gawon ko na Yes. bisan andug kay data nga pagka-pastor, Yes. every time we read the Bible, we can find still fresh. Bag-o nga wala ko man yung balaan sa una nga, That's it. nagwa ni man. And that's it. That's Pastor. it. Why? So, yeah, dugay na to, but it's refresh and Yes. refreshing us. Kaya may mga once and bag-o again. gidya nga mga punto nga makuha natin. New insights, new Yes. experience gives us the beauty of the scripture. As well as we are strengthened, it encourages others nga aton nga Yes. shiran. So it is double-edged because nagligo na sa imo kag nagpagligon man ka sa iban. And then dara naton makita dugay naman kung gatuon sa balaan nga kasulatan Pastor. Nakita ko pag nga damo pag paguhon sa ako Yes. And through the scriptures. Yes, ma'am. Yes, Pastor, no? Meron ko gani nga nang basa ko Deserve Pages. Kag kada pirmi, syempre hindi ko siya matapos. Gabalik ko sa una, chapter 1 na naman liwat, no? Pero kada basa ko, Pastor, nanamian, Yes. ko gyapon nga nanamian. Mo ni sa galit. Kada wala ko ni nakitaan sang liga daw. So, hindi ganyan mahubsan, Pastor, ang words ang Ginoo. Like what Pastor Hintapanan said, it is a double blessing. Syempre, as you enrich others, you are enriched as well. Kag ang gusto ko nga cite diri Pastor, no? Nga sa aton pagtuon balas ang Bible ini chapter by chapter, theme by theme, kung kisaan na gini hindi ta bala pagpatamaan kadasig ang aton nga pagtuon. Kay the more we imagine kung ano ang nagkakasulat diri, the more we will appreciate. Like the more nga kita ma-transform, no? It is by imagination that we are transformed, Pastor. So, ang hambal diri, as we share, we also experience the best learning experience sa aton nga kapag. Yeah, isa pa gid Pastor, kag Ma'am Erling. Sakto na ma'am. Hindi ta rapidohon. No, read the Bible with understanding. Kay kung imo lang rapidohon for the sake of reading, wala gid ka makuha. Pero bisan pila lang na ka bersikulo sa isa ka adlaw, but with understanding, kag with feeling, putting yourself in what you are reading. Nga daw ara ka na. You will enjoy. Why not that time, Pastor? Double blessing, kahit ako niya na insindihan, akong puntuya, nga ikaw nga tatay, gabasa ka Biblia, hindi lang ikaw ma-blessing and your whole family. Katulad ni Zacchaeus. Oo, nga Zacchaeus, amo lang siya nagpangita kay Jesus, pero na-blessingan ang bilog. This so sweet. Yes, Pastor. This is so sweet. This is how to appreciate the beauty of the scriptures. Yes. Ginpahamta siya as they are metaphors,
or kung maagi gin plaster siya nga ti magbasa ka sa pulong sang Ginoo kaangay siya katahom kaangay siya katamis sang honeycomb sang dugos as being ginhambal sa aton sang Psalms 119, 132, 104. Pero ang Psalms 119 mula pastor, ang katahom sini kung imong tun-an katahom gid. Kay actually sa aton acrostic ni siya sa aton English alphabet started from A to Z, pero sa Hebrew alphabet started from Aleph and ends with the last alphabet sa letter. So in every letter may mga 8 verses siya all the way through. So amo na siya ang beauty. Yeah. So may mga passages sa scriptures nga dapat tibalon man naton ang pagplaster sini para mas labaw naton nga masaburan ang pulong sang Ginoo. Amen. Yeah. Yes, ma'am. Yes, Pastor, no? I-enjoy ta nga ton nga pagkaon sang sini nga pulong. Ang iba niya nga mga balason, Pastor, kung basahon mo, no, ma-pollute ang iyong mind. Pero ining Bible, yako, no, it is a delight. And it changes lives. Yeah, and Kung that's imo- the best. Yes, kung imo basahon ini, kung imo pamalandungan ini, hindi gid pwede nga hindi ka magbago. Makita mo kung ano ka perpekto kag kamaayo ang Ginoo, makita mo kung ano ka makasasala. You can't help but change and praise Yes, the and Lord. that's the point. Kahit ang autorya, ang sang Biblia, daw naggamit sa mga tao, pero ang mensahe halin sa Ginoo. Yeah. Hindi mo gidya pareho kay Zacchaeus, balik kita. When Jesus went to the house of Zacchaeus, wala man si Jesus na nukot. Si Zacchaeus lang hindi mo pakali. Kag nagliwat gidya ang Lord, hindi gid ko yung mapakali. Ako ni balik ang akon nga kinawatan. Kag kung sino dira ang magpresentar nga nakakuha ko siya, 4 kadapli ang ako niya. It changes life. Amo gina siya. Gani mga kauturan, wala nang kita panahon. But the point is, kamo nga wala pa sang regular Bible reading, mga kauturan, try. And you will see the difference. You will be able to experience how sweet is the Bible and how far, mga kauturan, ang epekto sa Biblia. It will change our perspective. It will change our life. Ako lang ngayon si Ma'am Merly sa last take and then eventually si Pastor Delbert. Sa aton mga kauturan nga nag-struggle no kung paano ni mapadayon ng ining pagtuon hambal sa psychology mga kauturan, it takes 21 days to form a habit. It takes 66 days for a new behavior to be automatic. Mga kauturan, it's not yet too late nga kita magtuon sang Bible, himuon naton hini nga habit. And remember, mga kauturan, our life is like a race, or our life is like a marathon, I mean. We can all be winners. Yeah. We can all finish reading the Bible. Kaya ang nami, igidiri mga kauturan, amo tong habal ni Pastor, masaburan tani, it will cause change in our life. Yes. And not only, hindi sa aton lamang kabuhi, kundi sa kabuhi sa mga tao nga nagalantaw sa aton. It will not return to the Lord void. Boy. Amen. Empty. Yes, Pastor. Sa ito mga kauturan aton na i-enjoy ang pulong sa Ginoo. And we will establish really a discipline sa pagtuon sini kag sa paghatag sa atong panahon as God transforms us and as we also be a blessings, a vessels of transformation for others. Mga kauturan, hindi lang ikaw ang mablessingan. Blessingan ang bilog ng pamilya. Aton mga silingan, even ang aton iglesia. Imagine bala, may nabasahan ka, panahon nga kinahanglanon, may ika-share ka, and that's the blessing. And you will be more encouraged, and you can encourage the church as well, your whole family. Sa hindi pa si Pastor Delbert Pagamuyo, mga kauturan. Ako rin napasalamatan si Sister Paz Piedad, Antipas Piedad, si Ma'am Marlube Erota Lorin, Ma'am Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Pastor Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Marlene Peregrino,
Sir Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilumar, Anily Trino and Perdido, and Jimmy Trino, Dr. Irwin and Dr. Rhoda Hardinico, Ma'am Evelyn Tamona and Sir Herbert Tamoni, Ido and Fimidon Bandes, si Brother John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin, and Ma'am Rosalina Hibieso. Last but not least, Jet and Susan Caro. Pastor. May gugmaon kay dalang pa naman nga Dios. Salamat sa imong mga pulong o Ginoo kag ikaw nagpadumdum sa amon. Natagaan namon sang dako nga kabilinggan ang pagtuon sini. Kag sa panahon kag sa tion kag sa luog nga kung sa diin kami makapakikita sa imo kag makita namon ang imong himaya. O Dios, itugot sa amon ang mensahe sa Isaiah 55:1-13. Nga kami kung kaisa pahito kag nagahinguyang sa among panahon sa sining mga kabutang sa kalibutan. Apang apon iniisikway kag pangitaon ang imo nawong kag magbalik kami dira sa imo. Kag niyan ang imo mga pulong dili magabalik sa imo nga walay mahimo kundi mayara improvement pag-uswag sa tagsa nga makabaton sini kag sa tagsa nga makapaalinton sini kag ang kabuganaan magaabot sa amon. Luwasa kami o Ginoo kag niyan itugot sa amon ang higayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Patawara kami kung di kami nagkulang batok sa imo kag dawata ang among mga bahay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.